May halambalanon nga nagasiling ang isa ka tawo makahatag nga wala sang gugma. Apang hindi siya kapag higugma nga hindi siya makahatag. Ang pagtuon subong, ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review, o kon tuon sang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College. Ang isa ka Ilonggo Hiligaynon nga version sa aton Sabbath School kada semana. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong host sa sining programa. Kag subong yari karon ang akong duwa ka mga upod, ang atong mga guest, atong mga resource persons. Ang una na akong pakilala sa inyo, siya ang atong director sang research diri sa Central Philippine Adventist College. At the same time, isa man siya sa mga professors sa aton nga School of Arts, Sciences, and Education. Wala sang iban ang soon-to-be Dr. Emeline Joy Maglana. Ma'am, mayang adlaw sa imo. Mayong adlaw, Pastor. Lipay ko nga, ari naman kita sa pagtuon. Yes. Mga kauturan si Ma'am Emeline Joy, taga South Cotabato, sa Mindanao. Apang diri na siya madugay na pila na ka mga dekada nga diri siya sa tungod kay siya isa sang aton mga professors diri. Ay kadwa na ko nga pakilala sa inyo. Originally, halin sa Negros Oriental sa Dumaguete. Mga kauturan, siya ang aton nga dean sa House of Daniel, ang aton nga dormitory para sa mga kalakinhan diri sa CPAC. And isa man siya sa aton mga professors sa aton nga School of Theology diri sa CPAC. Wala sang iban, si Pastor Sir Jared Makalipay. Sir, mayong adlaw sa imo. Maayong hapon, Pastor, and thank you liwat sa pag-imbita, and maayong hapon man sa tanan nga mga viewers namon subong nga adlaw. Yes, mga kauturan, salamat gid sa inyo, Pastor Jared and Ma'am Joy, sa inyo nga pagbaton sini nga hangkat nga mangin kaupod na akon subong sa pag-discuss naton sa aton lesson number 4, entitled siya sa English, Offerings for Jesus. Apang sa hindi pa mga kauturan, akon kamo i-remind nga ara gyapon kita sa Radyo Bandera nga mabatian hindi lamang diri sa Negros Occidental, apang sa bilog nga isla sang Panay kag Guimaras alas 8:30 tubtob alas 9:10 kada Biyernes sang gabi. Kag mabatian man sa bilog nga kalibutan pinagi sa Radyo Bandera online streaming. Mabatian man kita sa Hope Radio General Santos City kag Hope Radio Southern Negros dira sa Hinubaan. Kabay pa ang Dios magapakamayo. Akon pasalamatan ini ang aton nga mga sponsors, si Ma'am Fee Midon Hinugaling Checo, kaupod ni Sir Ido Joren Vandes dira sa Youth Reach Netherlands. Ang mga magulutod, Jenna Federo Ilumer, kag si Sir Alex Federo, po sang iyang pamilya. Ang mga magulutod, Marlene, Jimmy, and Anneli Trino. Ang mag-asawa, Susan and Jet Caro, Mark and Meryl Mendoza, Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, kag si Sir John Luciano, kag si Ma'am Goldie Joliegi Jr. Kabay pang ang Diyos magkapakamayo sining aton mga sponsors. Sa hindi pa kita magpangamuyo mga kauturan, akong pangabayon si Ma'am Joy sa pagbasa sa aton nga sadsaran nga teksto.
Ang aton sadsaran nga teksto makita sa Salmo 116 verses 12 to 14. Kag nagsiling diri, ano bala ang ihatag ko sa Ginoo tungod sa tanan niya nga kaayuhan ayon sa akon. Magakuha ako sang tagayan sang kaluwasan kag magapanawag sa ngalan sang Ginoo. Magabayad ako sang akon mga saad sa Ginoo sa atubangan sa iya bug-os nga katawuhan. Amen. Yes. Magaduko kita mga kauturan sa aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, yari kami Ginoo nagapalapit sa imo. Nagapangayo sang una bes kapatawaran sang amon mga kasalanan. Kagnian karon nagaduko kami nagapangabay nga ikaw naman maghatag sa amon sing kaalam nga amon gid mahangpan ang leksyon sa sini nga simana. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Ari na kita sa aton nga leksyon, lesson 4, offerings for Jesus sa hiligay nun, mga halad para kay Jesus. Sir Jared and Ma'am Joy, ang aton nga leksyon nagahambal about halad. Okay. Sa ligan nga simana, ang aton leksyon is about contract. Okay, ang aton kontrata, ang aton nga agreement sa ikapulo nga aton inuguli sa Ginoo. There is a contract, there is an agreement between us and God. Amo na siya ang aton sa ligang nga semana. Karon niya ang offering, ang mga halad. Ang daan nga testamento naghambal nga may mga lain sang sa ikapulo nga aton iuli, ang halad niya aton ihatag. And that's the point. Dayon sa Old Testament, may ara nga mga klase sa mga halad. May ara nga sin offering, may ara nga thanks offering, may ara nga offering for the poor para sa mga pobre, kag offerings for to build and to maintain God's houses or house of worship. Okay. Kag initanan sila lain sa ikapulo iya nga may specific amount o nga percentage that is 10%. Karon niya atong tunan kung pila nga ihatag. But on the idea nga sa aton lang pagka mainalwanon. Okay, generosity amo ni ang ginhambal diri sa aton nga leksyon. Yes, Ma'am Joy, ano pang imo nakita sa aton nga introduction? Tong ginsiling mo, Pastor, sa Old Testament, may mga halad, lain-lain nga mga halad. Yes. Ini kay mga halad na siya, lain siya sa tithe nga may porsyento gin nga ginsiling ang bago. Specific. Specific. Ini wala. Halin lang gini sa imo tagipuusoon Yes, kung ano ang imo, ano kadako ang imo nga gusto nga ihatag. Kag daw equivalent man bala sa imo ikasarang. Ang iban gani diri hindi gid equivalent sobra pa sa ilang nga ikasarang. Yeah. So I think may ara gid diri ang offerings, it shows they show really kung ano kadako ang imo nga gugma sa imo nga ginatagaan. Yep, and that's correct. Yes. Sir Jared, ano pang imo nakita? Tahom Pauna sa atong eleksyon. No? Yes, Pastor, tuwa gina nga sometimes no aton daw misconception bala, Pastor, nga okay na pag may tithe na ko okay na. Ang aton lesson nagasiling man gid nga may ara pagid iban. Iban pa. May ara pagid iban, and then nagahisgod dira sa atong introduction nga we give according to our love to Jesus Christ. Dira again mentioned sa 1 John 4, chapter 4 verse 19. We love Him because He first loves us. Yes. So amo nang ginatumpok sa atong lesson subong pastor nga semana nga ginahambal dira nga according to our love to Jesus Christ ang aton nga offering agihatag sa iya. Yes, and that's correct. Yes, sa atong nga Sunday nga leksyon sa Domingo, Ma'am Joy, ikaw akong unahon. Motivation for giving. Ano ang both silingon sila? We mention about love. Oo. Amo gid bala ni ang tunay gid nga mission sa aton nga pagkamahinatagon sa Ginoo. Yes, ma'am. Pastor, sa imo introduction kay ina nga ina balang you can
you can give Give, without loving, loving, but you cannot love without giving. Giving. Because if you love, kung may gugma ka, may ara gid ka Yeah, ihatag. oo, Hindi gid gani. pwede nga Hindi wala pwede. gid kasing ihatag. Yeah. So, ang motivation dere sa aton lection actually, ang ginasiling gid dira nga kay ginhigugma ta sa Ginoo, response gina naton sa aton Yes. gugma sa iya ang maghatag, ang motivation, ano bala ang ano bala ang lusa ang imo nga paghatag, Yes, ang oo. motivation. So kung kisa bala kung kita maghatag ara sa aton una mahatag ko kay may pabor ni sa ako, Oo. di ba? May ara ko May makuha, balos. di ba? May balos. May expect. May Oo, may gina-expect ka nga Oo, ano na. yeah. Even in given tithes gani nga Yes, ano na oo, kay gani, nagsiling dira no. damog ginya Oo. po na muna. Give tithe kay ara gid sa Bible na siling the Lord will bless you. Pero ang offering siya kay kung amo gina ang imo ginapakita mo kung ano kadako ang imo nga gugma, willingly Amen. maghatag gina amo gina ang Yes. offering. Amo kina Sir Jared, no? Ma'am Joy, may mga asawa na kita na yung mga bana na ikaw. Inang, hindi gid ya mahimo nga hindi ka maghatag. Bisan ano mga pugong, basta nahigugmaan mo, labi na sa una, sa kapangaluyag pa, sa nagpagkupatan na minyo. Hindi gid mahimo nga hindi takapuli nga wala ta sang something nga is surprise. Kaya bisan ano ang pugong mo, magwa gidya ang imong desire nga makahatag ka para makapalipay ka lang sa imo nga hinigugma. Yes, Sir Jared. O to na pastor, tapos walay ano ba, walay remorse, Walay pugong, oo. walay question nga bisan ano kada mahal o ka barato, as long as it was given Yes. heartily. Hatag lang gid. O hatag lang Hatag ka gid. gid. And then ang ganiha pastor nga we love him because he first loved us. Yes. Pwede po nato mahambal nga atong maintindihan ba nga the reason we give because he first gave us. Yes, so na. Ti daw out of your response, ang gingamit ni Ma'am Joy is reaction, daw imo nga balos. Okay. Ang isa pagid nga nagahatag kita, hindi Ma'am Joy nga inabalang daw paribalas ang bata bala nga nagahibi ang bata nga imo lang siya i-pace ano nang kwan sa Ilonggo nga imo lang siya tagaan sang dulce para maghipos Maghipos. siya. Oh, hindi na mo atong motivation. Ang atong motivation is really giving out of our thankfulness, ang aton kalipay, aton appreciation sa isa ka tawo nga na aton nahigugmaan kag naghigugma sa aton. And then ang atong leksyon nagsiling nga it even strengthen, Ma'am Joy, relationship. Yes. Can you Amo speak a ginapasal ba? little bit? I'm amazed sa ina nga statement dira kay when we surrender our money to the Lord, kung siya nagit bahala ba? Kung maghatag ta, it actually strengthens our our love for him. Kay kung kisa kung maghatag ta sa iban, sige man lang ni pangayo basta hatag daw Yeah. nabugat na. Yeah. Pero kung maghatag gali ta para sa Ginoo, Yeah. daw gaan lang ba? Yeah. And it strengthens our love for him. Yes. Imbis nga ano ta nga mahatag naman ko sin nagakagaan Yes. while we give, the more we give, the more our love grows sa iya. And then, that's correct, Ma'am Joy and Sir Jared. Pero ma'am sa aton bala sa tawanon, once makahatag ka sa somebody, kag ang ina nga imong gintagaan, daw iya bala gina-appreciate na imong nga kamag-an sa imo daw kanami sa imong nga feeling nga as if you are fulfilled sina nga time. And then isa pa gid Sir Jared, ang offering it depends our spirituality. Ano ang po silingon sa inyo? Yes, Pastor. Ang lesson natong gahambang nga the more we give and then understand ko ano yung essence, ang motivation sa atong paghatag, dira man nato makita o ma-build up ang atong relationship sa Ginoo. We know more about the giver, especially the giver of blessing, amo si Jesus Yes. Christ. Oo. And then that is also the same sa aton nga relasyon sa aton mga asawa, Masing mga asawa. bata. Nga when we give without any reservation, it develop relationship and strong bond. Yes, and that's correct. Kag isa pagid sir nga kung punto pagid nga kung kita bala maghatag labi na ko adlaw sa Sabado makasimba kita makatag kita ang aton spirituality blado kanami isang aton nga pamatyagan ang feeling mo nga as if you are fulfilled that Sabbath nga nakahatag ka
Hindi lang sa imong tithes, kundi nakahatag ka, nakabulig ka. And we know nga ang offering para ginaya sa bulaton sa Ginoo. Yes, Sir Jared, ikaw naman ako nun. What portion of offering sa aton nga Monday? Ano ni kadako ni ano ang bahi? Ano ka di nato ni mission ang aton nga offerings. Tuod na pastor, ako nga samtang gabasa ko sa atong lesson, akong gilatan-aw ba? Nga ang pinakauna is God is requiring 10%. Di may ara 90% sa aton nga income. Yeah. Ang pamangkot rin, what portion sa ang 90% ang atong ihatag as the offering? And then atong nakita diri nga there's a big question mala pastor nga gipamangkot ang lesson naton. How could we ever repay God for all His blessings to us? Yes. Ang pinaka simplest ko nga sabat sa aton nga lecture is wala. We could never pay God. Big, hindi mo ba ron? So ang atong leksyon, sa atong leksyon dira sa Deuteronomy 16:17 nagahisgot nga every man shall give his or according to his capacity. According to his ability. So walay gihisgot dira pastor nga amount, any percentage. Yeah, wala. But it is according, meaning to say it is the heart of giving. Yes. And what is important Yeah. sa Ginoo. Kag isa pa ka translation sinang Deuteronomy 16:17, proportion. Proportion. Yeah. Ang word nga proportion. Ma'am Joy, ano ning proportion? Itong gi-explain na Being kayo an ni English sir. teacher. No, lagi ko sinisamat. But when I say proportion, kung ano to ang imo nga abilidad to give, kung dako-dako ang imo nga 90% pa to nga nabilin, expected nga dako-dako man ang imo nga ihatag kay Yeah. amo na imo ability mo. Yeah. Kay siyempre ang iban kung gamay lang to ang ilang let's say gamay lang ang ilang proportion ang nahatag sa ila, expected man nga gamay-gamay ang ilang nga mahatag. So but actually here wala gid sing ano mo, wala sing gisiling nga amo ni kadako or amo gid sini kadako ang imo nga ano na. Although our church na may ara siya daw program no nga daw second tithe as your offering. So kung ano to kadako imo tithe, expected amo man to kadako. Mga suggestions. Suggestions lang na. Pero actually I know of some persons nga sobra pa Sobra ang ilang pa na. ginahatag. Yes, and Kaya ka willing lang gid sila maghatag ba. So amo tong siling ni Sir Jared kay ina nga ang Ginoo daw ginahatag niya na tanan. Wala gid ta sing hindi ta kabayad. hindi kita kabayad sa iyang ginhatag sa aton. So it's just like ang aton leksyon man nagsiling nga daw sa sa Sunday ba to nga ina ba lang God owns everything. Wala hindi kita kabayad kung ano ang iya nga. It's our privilege actually. Privilege na naton. God is giving us that certain kind of privilege nga makapakita ta kung ano kadako aton gugma sa Atong iya. gugma sa iya. And then, ang isa pa gid nga ako ng talupangdan sa aton nga Monday nga election is the word generosity. Oo. Ang aton pagka mainalwanon. Mga kauturan, dira gid na mamisyur sa Ginoo kung ano kita aton relasyon sa iya. Kay kung ikaw na higugma, grabe ka ka-generosya. Napalangga mong isa ka batawo, grabe ka ka-generous daw ang imo una-una. Nawara na ano man ang dalong ko sa yaman, ano man na. Kay kuang alwan kagid nga daw open kagid bala kayo. Pero kung kontra mong tao kay ginaisip mo. Baw, ang piso, dako-dako naman di man, pero piso lang na. Tungod, wala mo na. Pero ang 1,000 and sa dagko ang mga tao, even millions, are just small sa ila kung sila nahigugma sa Ginoo. Yes, ma'am. Ano ang relasyon sa aton nga Tuesday? What is offering in relation to worship? Kung basahon nato ng Bible, wala siya sang suggestion nga amo gini ang unan yung himuon mag-worship, mag-opening song or big prayer, wala. Ang sequence ng ang program. sequence wala. Dara. Pero makita naton sa even in the New Testament nga they studied the Bible, may preaching, makita man naton sa synagogue, may preaching, may of course ara dara ang ampo, ara man dara ang music. Part gina especially us no sa mga Filipinos, part gid sa aton ang music kay kung may program tang wala music daw kami nga. Pero nakita ko gali diri sa aton lesson nga part gid sa worship ang giving of tithes and offering. So part gid na siya
Even sa una sa Israelites, no, Yeah, the same. they didn't go to the temple with nothing. Maskin pobre ka na kaayo, ano lang ito, doves lang gani, pwede Yeah, ninyo oo. madala. May suggestion na para sa ila, kay Yes. syempre, hindi sila makahatag sang dalagko. So, part gid na ang worship, part gid na siya ang tithes and offerings. Offering, giving of tithes and offering. And that's correct. Mga kauturan, sa aton pagpanimbahon, wala gid Ma'am Joy sa imong ginambal, Sir Jared, nga wala gid ya ang Bible nga specify nga amo ning unahon, amo na yung sequence, amo na yung sunod sa program. Pero makita ining apat ka mga importante nga mga buluhaton sa panahon sa panimbahon. Of course, music, prayer, preaching or study board, and ritual giving of tithes and offering. Yes, Sir Jared, ano pang imo nakitaan? Tuod na pastor no, ang tahong mga tong lesson kasi gin-emphasize gid niya ang importance ng offering kag sang giving. And then it also gihambal ni Ma'am Gagina, nag-point out gid ba nga ang offering di ay is also considered as the central part sa atong panimbahon. Panimbahon. O hindi pala siya daw set aside lang pala siya or daw wala lang. It is it is considered important gid ba. And then bringing offering to God is a privilege. Can mention dira. So meaning to say when we come to worship, kung kakadto kita sa simbahan and then we bring our offering, it is not only a way of giving but it is our privilege Yeah. before the Lord. Yeah. O kanami gid sir ang imo word nga privilege. Kay sa una sa panahon sa mga sa New Testament, mayara sila tatlo ka mga pilgrimages nga ginahimo nila nga magkadto sila sa Jerusalem. Ang mga ara sa rural areas sa mga Judea, tatlo na sila kabisis magkadto sa Jerusalem. During the Passover, during the Feast of Tabernacles, and during the Feast of the Pentecost. Kag sa ini nga pagkadto nila, hindi gid ya mahimo nga wala sila sing offering. Dala gina part gina iya sa ilang nga pag-pilgrimage, sa ilang pagkuan nga may ihatag gid sila. Small or big amount. And then, ang kanami pagid kay ti gahatag gid sila actual. Subong pwede naman may virtual na. Yeah. Oh, may online Well, na. pindot na lang. Oh, pindot Send na lang. na. Oh, send mo na ang imong nga offering dito sa church, sa treasurer. Pero kanami gid siya nga during the time of worship, mahatag mo gid siya. Actual gid nga idagdag mo gid sa ni sa may offering basket. Kanami gid sinang imong feeling nga kumparar sa imo lang ya ipindot ang imong bank apps kag padala mo ang imong tithes dito, okay man na siya. That's still acceptable, but there is really a sense of fulfillment, okay, and satisfaction kung imo gid siya ihulog. Yeah. Wala na gid kita panahon, Sir Jared. Anong mga ebidensya sa Biblia nga nag-mention about nga ang Ginoo naga-take notice sang aton mga offering? Yeah, may mga example sa aton nga leksyon. Yes, Pastor. Tahom no kasi ang atong leksyon hisgot nga abi naton waay. Wala. Pero there are instances sa Bible nga he take notice gid ba? Oh, si Jesus, Iya day na napansin niya, nabalaan niya. Mapansin niya, that's Mapansin correct. niya na yung atong the way we give and how we give. Yeah. Yung motibo naton. Just like sa widow. Widow pastor nga naghatag ba, a poor widow nga wala siya, he only gave his heart sa Ginoo. Meaning ang intention niya ba, it's not about the money or the amount, but it's about how he gave or she gave. Kag na-notice ina ni Jesus, kasi Jesus nag-observe. The same kay Kay Cornelius. Cornelius. Oh. The same kay Cornelius. Yes. When he found Christ, walay pagduwa-duwa, he gave everything before the Lord. Yes, ma'am. About Cornelius. Yeah, si Cornelius Pastor, amo tong siling ni Sir Jared nga, when he found God, he gave. Naghatag siya. Pero, wala, ang Bible nag-record gid nga, ginpadamgo siya. Yeah. Nga, nagsiling ang Ginoo, nagsiling gani siya nga, what is it, Lord? Kay ginatawag siya Cornelius, No, Cornelius. Cornelius, Ang nagsiling gid ang Ginoo nga, your prayers and alms have ascended to the throne
Yeah. of God. Ascended as memorial before God. Kag atong sa widow man no, nga ginatago-tago niya pa i-offering kay kagamay. Pero Pero na- na-notice gini ni Jesus. So Jesus. heaven takes notice of our offerings. yes. And Ako man that's- akong gamay. Kung nahuya ka man kay gamay, pero heaven takes notice gani sa ano. Yes. Kag si Mrs. Wayne nagambal, nga even the flower that a child pluck out and give it to the Lord. Grabe, mabalaan na notisyan, na record mga kauturan. Ang punto pagidre, nga everything we have given are all recorded in the book of remembrance. Mamuna mga kauturan. So, dako man kagamay, every time we give, mabalaan na notisyahan, makita sang Ginoo. Kag makita man sang Ginoo ang aton pagkadalok mga kauturan. Yes. Now, ari kita sa aton nga last nga ano ni Ma'am, ano ni Ma'am ang big jar, small jar. Hindi mo ako business person, Yeah, no? Pero oo. ang in our properties, ba, kung may properties ta, may liquid assets, Yes. may man non-liquid assets. In many cases, ining mga non-liquid assets, amo ni siya ang hindi naton mauyatan gid nga, Mauyatan. hindi naton makita ara sa record lang. And usually, amo ni silang mga blagko nga Blagko, properties, property. land, kung ano pa na Houses, houses, mga cars, estate, mga, no. So may duha gali ka klase ang liquid ya kay makita ginaton kwarta ni siya mo Kwarta. makita ang exchange, may Yes. exchange, may ginabakal ka, may ginahatag ka. Mga amo sina. Usually amo ni ang sa liquid assets mga gamay-gagmay lang ni, mas gamay-gamay ni siya, pero ang sa big jar ni ara dito sa aton land, sa real estate or ano pa na dira. So diin ang aton ginahatag sa Ginoo dito ba sa mga liquid assets gamay-gamay lang or dito sa ano na wala man nagsilang Ginoo nga dito gidhalin or ana, pero ang iban nga mga tao pastor, imagine Yes. ginahatag nila ila land duta for the church. For the church. For the school. For the school. Oh, nang maamo sina ba? It's amazing ba nga mahatag nila willingly. Uy, inyo na nga ang iban gani nga hindi gid na ibaligya ang imo nga land kay Para na si ga-appreciate na siya, mawala na siya ga-depreciate nga mga properties. Inang land ya, ga-appreciate lang gina. So kung kisa ginaawayan pa ni sa mga tao, sa mga mga ears, mag-utod. no, o mga mag-utod. Kaya nga, nakita nila nga, inibililhon ni siya. Pero, for others, halindra ang ilang nga offering. Imagine that one from the big jar ang ilang nga offering. Hindi dito sa mga gagmay-gagmay nga liquid assets nga asset lang. O tinipsing lang na. Yes. Sir Jared, yan. I really na-interest gid ko sa big jar ba. kay mention magod ang big jar, and then ang akong pamangkot, which is good for the Lord. Yeah. Ang big jar or ang small jar. Pero nakita na ko pastor sa atong lesson gay mention nga story about ni Mary ba. Nga she gave all. Yung 300 nga worth nga spikenard nga perfume. And then according sa in compare sa kay Judas, nga 30 pieces of silver. Yeah, silver lang. Oo. So dito na ako nakuha yung picture ba, a bigger jar and a small jar. You see, it's not about really the quantity, pastor, but it's about the motive and how we understand Christ. Yes. So, bisan gani mga disciples, wala kaintindi. It was only Mary, gitpakita dito, it was only Mary who understood. And that's why, ang nagpakita sa iya nga, despite nga 1 year wages equivalent, iya yung gihatag. Sacrifice. Yeah. It's a sacrifice. Mga kauturan, si Ma'am Joy nag-mention about liquid and non-liquid. Ang liquid, tubig bala. Nga ang tubig na, kung maula na siya, wala ka sang pudyuton. Ti ina ga simbolo sang kwarta. Nga ang kwarta, mahaboy mo, wala na, hindi mapalit na siya, mabakal mo, wala na. Pero ang non-liquid, nga bisan ihaboy mo, aralang gyapon, magpabilin siya. Amo na ang aton nga asset, aton property. So, ang aton naman leksyon ng missioner about big jar and small jar. Kay sa small jar, inang liquid naton, mga kwarta, mag 1 million ang imo kwarta. Kung kaisa magatag ka 100,000, dako. Oh, na, di daw na nanugunan ka. But yet, amo na siya. Pero ang big jar naman, sa atong eleksyon ng siling, nga ginambal ni Ma'am Joy, kang ni Sir Jared, nga may mga tao nga naghahatag pinagi sa big jar.
nga hatag sila property para sa eskwelahan, para sa simbahan, ga ila gina-donate ang ilang mga sakyanan para sa buluhaton sa Ginoo. Amo na ang big jar, mga kautor. But nevertheless, whether small jar or big jar na batunon gyapon sa Ginoo. But if you can give, donate our property, our land, I tell you, the Lord will really bless you. And then sa atong leksyon naghambal nga take notice ina sa gina-record ina sa Ginoo. Gani mga kauturan, one day mapatay kita. One day, hindi na nato ni makuan. Hindi na nato ni mapuslan. Why not give now? And that's the point. Mga kauturan, why na kita time. Tamo pagitan ni sa ngamon nga i-share sa inyo. But nevertheless, kami nagapati nga nami ginamon na share sa inyo karon mga kauturan kag kami nagapati nga wala na kamo sang hahanapin pa. Akon pa ngayon si Ma'am Joy sang iya last take and eventually si Sir Jared. Yes, Pastor. Ang aton leksyon actually kay offerings for the Lord man Yeah. siya, no? When we acknowledge nga ang Ginoo siya ang tag-iya sa tanan, we can really give Yeah. everything kay wala man ta sang aton gid. Iya man na tanan, pribilehiyo naton ang paghatag sang offerings. Hindi na siya gin-require sa aton, but it's a privilege actually, and the more we give to the Lord, the more our love for Him will grow. Amen. Yes, Sir Jared. Yes, taho maong leksyon subong nga semana, no? And nagatudlo sa aton about sa offering and how we give to the Lord. Ang challenge sa aton is to practice to be more giver. Mag-practice kita mahinatagon. And we understand nga ang antidote sang contentment is giving. Giving. And then we have to practice just like sa atong lesson, no? Nga when we give, it is not only our privilege but it is our opportunity to build our faith and our relationship sa Ginoo amo man sa aton nga mga fellow believers. Mga kauturan, ang aton nga paghatag sang aton offerings, kag paguli naton sang aton mga tithes, is an act of worship. Aton ni na isa na kabahin sang aton pagpanimbahon. And sa pagsimba naton sa Ginoo mga kauturan, ang bilog nga kalingitan nagakalipay sang aton nga mga ginahimo. That's why siling ni Sir Jared, siling ni Ma'am Joy, it's a privilege to return the tithes and give from aton pagka mainalwanon nga paghatag, because when we give more, we of course ang saad sang Ginoo, He will also give us some more blessings nga wala na gani kita sang pagkabutang pa sang butangan sining mga pagpakamayong halin sa Ginoo. Kabay pa ang Dios magapakamayo sa aton sa sining nga semana. Akon pangabayon si Sir Jared sa pagduko sa aton mga ulo sa pag-close sining aton nga pagtuon. Bagampo kita. Salamat o Diyos sa balipot nga pagtuon namon subong nga Sabado. We are happy, O Father, nga among naintindihan pinaagi sa imong banal sa Holy Spirit, O Father, nga ano ka importante ang offering and ano ka importante ang kada isa sa among kasing-kasing sa among motibo sa paghatag dira kanimo. May it be that you will always teach us to be a true giver, Yes, Lord. so that we can help the church and your word, especially in spreading your word until to hasten your coming. Loving Father, forgive us from our sins, and may all of us are blessed and will be blessed continually from this day henceforth. Forgive us again from our trespasses, O Father, in Jesus' name. Amen. Amen.